antes kita mag-start sa aton mga palamangkutanon, kita nay magpakilala. So gaan ta ka opportunity nga magpakilala sa aton nga tagpalamati, sir. No, so para sa tanano ako gali si Mr. John Mel Acerada, no, from Barangay 3, Silay City. No, currently ako ang president sang KK Silay and also ako man ang PIO, no, so ang Negros Occidental Chapter province ang KK no. Ako nag-eskwela sa Carlos Hidalgo Memorial State University, no, kag nagakuha sang Bachelor in Secondary Education, major in Filipino, kag nagaedad 22. Yes, sir. Kadto kita sa isa ka interesting man nga ano no nga topic naton. Ano sir ang imong motivation or ano ang nagtulod sa imo para mag-join sa aton nga KKDAT nga PNP Advocacy Group for Silay CPS? No, sang before ako nag-intra no sa KKDAT, as in normal lang ko yan sir yung estudyante nang gatambay, galagaw, no, do wala ko labot no sa party ng sa mga droga, terorismo, do wala pala sulod sa akon paminsaro no about dira. So sa ulihing do nakita ko no nga do rampant na gid ang ginatawag nga droga sa akong palibot, no. So dito ko nag-decide no nga mag-intra sa grupo sang kapulisan no dira sa ginatawag nila nga KKDAT. So nagsugod ina no sang pagtigayon nila sa seminar diri sa amon barangay kaupod sa amon nga SK man no nga ginapamunuan ni SK chairwoman namon Eileen Araneta, no. So sila gito nagtulod no nga mag-intra ako sa ila nga grupo hasta nga subong no langin nagbago no nga akong prinsipyo sa ginatawag nga droga kag terorismo. Yes, sir. Bali nag-answer ka sa panawagan sa aton kapulisan sir no nga magbulig para sa sining katawhayan sa aton nga sosyudad. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Paano ngini sir nga KKDAT ang pag-join mo sa KKDAT nakabulig gid sa imo para mangin mas maayo pagid nga ehemplo sa kapwa mo nga kabataan sa sosyedad naton? No, so ang mangin membro ko sa KKDAT, ginaobra ko siya no para i-motivate ang akon man parehos nga mga kabataan. Like for example, mi ara ako kilala no nga ara sa amo nga sitwasyon, ginatagaan ko sila sang ginatawag nga mga manami no nga mga hambalanon para sila mismo ma-motivate man nga baguhon nila ang ila ginatawag nga bisyo no ang ila na andan no. Kay hindi ko gusto nga may makilala ako nga kabataan nga nagatinir no sa among nga ulubrahon kag hindi ko gusto nga maguba no ang futuro sang isa ka tawo tungod dira. Yes, sir. So amoy nang imo nga no to inspire sa mga Yes, sir, yes. kapwa nimo nga kabataan kag subong man all the members of the society. Gahope ka nga ma-inspire mo with your volunteerism. So volunteerism ini kay wala ka diri may mabaton sir nga allowance or Yes, any sir, wala gid bayad. Yes, sir. Kadto kita sir sa saying ni Dr. Jose Rizal no, ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So para sa imo sir, matuod pa bala ini? Ang press concern, oo. Pero kinanglan ano nga mabuligay para matigayon ang amoy na ang habalanon, munang ang bataan pag sa bayan, pero hindi ang kabataan subong no yara sa manaming sitwasyon. Yara kita subong sa lalain-lain no may ara mga kabataan nga pigado na tungod sa pigadohon kakatulod sila no nga mag-ubra sa mga malain kag may ara man ang ginatawag nga droga ginaobra nila isa ka pamaagi no para madula ang problema no sa nga ginabatsyag nila. So para sa akon hindi ina sabat no nga sudlinta ang ginatawag nga droga kag terorismo no. So dapat bilang isa ka kabataan no kag miyembro sa sosyedad no kinahanglan ta buligan ang mga amo na klase nga kabataan kag para matigayo no ang ginatawag nga pag-asa gid tuod sa aton nga pungsod ang mga kabataan. Kay tungod sa mga kabataan no gakadamo pagitatawo nga ma-inspire o ma-motivate nga baguhon ang kaugalingon kay kabalo kita no nga mangin progreso ang aton kabuhi kag sosyedad kung madula matap na ang malain no nga illegal nga droga kag terorismo.
Yes sir. So para sa ihibalo sa aton nga mga tagpalamati no, ang Kabataan kontra Droga at Terorismo, so magamba kita advocacy group ini sang aton nga Philippine National Police. So non-government organization nga affiliated sa aton nga PNP no. So ang members ini sang KKDAT mga kabataan naton nga gusto mangin tingog sang aton nga kapulisan para sa kampanya sa illegal nga droga. So talking about illegal drugs sir no. So ko kapila ko tumabatian sa imo nga kung ano ka makahalalit ang ining illegal nga droga. So Yes, sir. yes sir, makonsidera naton gid ni nga makahalalit sa kabataan nga pag-asa sa bayan. So ano ang inyong nga contribution bilang KKDAT sir sa kampanya kontra droga? No, so parehas sa ginhambal ko, no. So ako ya nag-istorya, willing ko ya mag-istorya no sa mga kabataan no nga nalulong sa illegal nga droga kay kinanglan man na nila sang kaistorya no kay basi tungod sa ila problema sa kabugat sang ginabatsyag nila no gakaobra na nila. And iban tungod man sa peer pressure nga ginatawag no. Tungod kay ang iba nila nga barkada nagsulod dira maupod na lang sila kay nahadlok sila nga mabayaan no sang ila mga barkada no kag abi nila wala na sila uptan apang hindi ina no sabat sa para magsulod no sa illegal nga droga no pwede kita ya mabuhi no nga wala sang illegal nga droga, pwede kita mga lipay nga wala sang illegal nga droga no, pwede kita kaubra sang tanan nga gusto no nga wala sang upod sang illegal nga droga kag terorismo no. So ako ginaobra ko gid ang tanan ko ang kapulisan diri sa Silay kag sangguniang kabataan no kag upod man sa mga upod namon diri sa komunidad nga nag-volunteer man sa KKDAT nga ginatawag no kag sige-sige gid kami diri sila upod ang kapulisan nga ginapamunuan ni Lieutenant Hani G. Labaro, PCR officer namon, upod man kanday Mayor Gamboa, kanday Sir Alperito, no, Sir Blanken and Ma'am Del Monte, no. Sige-sige na namon ang seminar no sa kada barangay din sa amon para at least hindi gilayo namon matapna dayon pero at least no mataan namon ang ng pag-edukar no ang mga kabataan ang yara sa komunidad kung ano ang epekto no sa ginatawag nga droga at terorismo. Yes sir. So ginambal ito nung ang one of the best contributions nga gina-consider mo sir amo ang imong pagiging voice sang aton nga campaign against drugs. So the way we see it sa kapulisan, very effective nga ang kabataan mismo ang mahambal sa kapwa kabataan, mas convincing kumbaga, may effect siya kumpara sa kapulisan lang naton nga permiga panawagan no, although nga may ara gid nga makabati, may ara gid nga makapate, pero mas madugangan pagid kung halin mismo sa mga kapwa kabataan ang advices. Yes sir, kay miyara gizada ang kabataan sir nga kung palapitan sila ka pulis ya mahadlok sila dayon nga baliti preho ya sa pareho nila nga kabataan ya nga pwede sila ka-share kay kabalo sila pagsian sila ya. Yes sir, so ang basihan na guro sir no kayang kapulisan ginagamit nga pamahog sa mga bata. So sir, nagagmay ginayon sir. Yes sir, so hindi na dapat no nga muna kay imbis nga mangayo sila bulig sa kapulisan, so makulbaan sila kontrahon nila ang pulis. So dapat okay, tungod sa pahog-pahog. Yes sir, so sa pahog-pahog. Next sir, ano ang mga ma-advise mo sa kabataan no para maglikaw sa pag-intra naman when we talk about sa paggamit sang armas kapag bato sa gobyerno no, anong ma-advise mo na sa sina nga sir nga senaryo? So para yes akon sa ina nga senaryo no, hindi kinahanglan na kontrahon gilayon no ang gobyerno wala man ang malain nung mga ginabuhat liging mala sa aton no. So para sa akon pamatian tagid ang ginahambal sa aton kay pa hindi man na ang mga regulasyon sa gobyerno hindi lang man na para sa ila no, ginaobra na nila para sa aton. So kung hindi ta mamati no ang ginatawag nga garot no ara ginaya dayon no, magarot ang isa ka komunidad kung ang mga tawo wala nagapamati kung ano ang regulasyon sa gobyerno, kung ano ang ginapatupad no sa gobyerno. So
mangin magarot ang isa ka komunidad kag madamo nga krimen ang magaluntad tungod dira. Yes sir. So ang ginamin mo sir nang okay lang nga mangin activist no nga kung example opposition ka mag-oppose. So freedom mo man na, may freedom of speech Yes ka man. sir, basta kabalo kita kung sala sang gobyerno, dira kita ma-oppose. Pero kung wala lang man sir, no, sundon tagid kay para man na sa ikaayos ang kada isa sa aton. Yes sir. So kung may opposition ka ang imo nga ano ya salungat ya imo nga pagpaniwala, so okay lang nga mag-ano ka nga mag-express ka, hindi ka lang ya Hindi lang manggamo. magamit sang dahas sir. Yes sir. So hindi lang magamit sang dahas amo tong best nga term nga nabuy-an naton subong sir no. Yes sir, kay kung gamitan tana, so damo gid ang maapektuhan kag damo gid ang maulamid no sa ginatawag nga garot. Yes sir, ang pating ekonomiya ta masuffer kung kagamo may pinatsanay may Yes. Kung kapinatanan ga oppose sa gobyerno, paano himuon sa gobyerno no ang ila mga proyekto kung kita mismo nga mga tawo ga oppose lang nga ga oppose. Yes sir. Lastly sir, mensahe no, nakatag ka na sa imong mga mensahe, greetings naman sir sa imong mga kakilala. No, so ginagreet ko lang tagali ang pamilya ko diri no sa Purok Ilimnan, sa Barangay 3 no, family Acerada, no ng family Magallanes, Triana, Hamora, kag Tarosa no diri man sa amon. Sa mga friends ko man sa Barangay Ginhalar no, mga bulutate, tiling no pamatig sila subong sa aton sa mga gan naman mga fellow kong mga KK members no nga upulgi sa amo no sa pagpalatnag sa tayo nga impormasyon. So malawag nga salamat kay sa amon man nga City Council headed by isang amon barangay captain nga si Cap Henry Domen Jr. no kag si ang amon man SK chairwoman nga si Eileen Araneta nga nagbuligid sa akon no para makaupod ko sa ginatawag nga maging miyembro ko sa KK no asa nangin provincial officer ako. So kay Mayor Gamboa man nga nagbulig gid sa ako nung hasta nga ari ko di subong. So gina-interview no araw gid siya gyapon ako Nicole. Kay Police Lieutenant Hani G. Labaro, PCR officer namon diri sa Silay, kay Sir Justin Alparito, kag si Sir Marlon Buliten, kag si Ma'am Kimberly Del Monte, sila gin ang upod sa ako pagpakadto namon sa provincial kay nagbuligid sa akon. No, so madam giging salamat sir. Madamo man nga salamat sir no sa sining nga opportunity, sa sining nga time nga gin-spare mo para mag-upo diri sa aton nga programa Nokpo in Action. Yes, madam giging salamat sir. Okay. So mga kabiyanan amuyad tong aton nga guest sa sining nga hapon si Mr. John Mil Acerada, ang KK President sang Silay City Chapter. So ginapasalamatan naton ang tanan nga taga Silay City Police Station. So ginmeet lang naton si Police Lieutenant Labaro sir. Thank you, and most especially sa Chief of Police sang Silay no, si Police Lieutenant Colonel Mark Daroca. Thank you sir for allowing our KK of Silay City to be with us on this program. So subong man ginagreet man naton ang tanan nga nag-upo diri sa aton sa live no, si Ma'am Ana Sinoro. Mayong hapon ma'am. Happy blessed Sunday man sa imo. Sir Gilbert Basister, good noon sir. Good noon man sir. Okay. So medyo nagdayaw pa sir no, do na flattered ba. Si sir si Ma'am Daisy Santoyo, Lisaw, good PM. Action na Radyo Bacolod. Good afternoon din ma'am. Joe Art Mandangit, so gatan-aw man, and Jonah Tarosa. Okay, si Estrella Tafalla, good afternoon ma'am. So thank you for watching our program. Alex R. Montesa, Chief, maayong hapon man simo no. Salamat sa pag-upo diri sa aton nga programa, Alex Montesa. Mike Juan Seva, subong man si Melil Uligo, si Ma'am Ruby Lin, subong man si Shian Liamos, ang nagupod man sa aton nga live no sa Nokpo, Negros Occidental Police Provincial Office nga Facebook page, si Sir Pastor Rolly Borda. Mayong hapon pastor, so thank you sa pagtan-aw sa aton din no. Ang kaupod naton dati si Patrolman Jeff
Maayong hapon, Jeff. Si Jenny Pancho, si Ma'am Guzon. So nagatanaw man si Ma'am Guzon. Subong man si J. Carl. Okay. Mars Guzon. J. Carl, si LG. From Bago City Police Station. Tanan nga tropa naton nga nagatanaw sa Bago City Police Station. Thanks for watching. Si Ma'am Sabina. Thank you man for watching. Si Kashi Amar, mayong hapon. Salamat sa pag-tanaw upod diri sa aton nga programa. Aton man ginatamyaw mga kaupod naton sa Public Information Office, Police Corporal Julie Enrile, Police Corporal Seychel Ocana, subong man si Police Corporal Janel Katagi, Patrolman Joseph Villanueva, kagangamon nga Chief Police Lieutenant Judicis Catalugo. Lueg man naton tamyawon mga nagapamati kag nagatanaw sa aton nga programa si Jonah Marie, Jariana Rizaldo, Evangeline Estrella Elenita kag Armando, kag tanan nga mga taga Central Maaw no. Luyag man naton pasalamatan ang Aksyon na Radyo Bacolod sa pagpamuno ni Mrs. Nona Di Maala Magbanwa kag ang aton man nga technical staff. Thank you so much. Sa liwat aton suportaran ang aton nga programa paagi sa pagpadala sang aton nga mga 75 nga free nga stars sa tupad ina sang aton nga comment section. Opdi nyo ko liwat sa madason naman nga hapon, same time, alas 3:30 tubtob alas 4 sang hapon. Opdanay kita kada Domingo. Ang inyo kapulisan sa Negros Occidental Police Provincial Office nagaserbisyo sang tampad kag matud-tuod. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio.